Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Mga residente sa lugar kung saan may water sample gikan sa bubon nga nagpositibo sa kolera sa barangay Mandalagan, naghingiyo nga kung tani mabutangan na lang sang Basiwa Prime Water sang linya sang tubig. Samtang 11 ka mga bubon ang gipubuan sa chlorine kay nasang aga. Yaring report. Ginpangbutangan sa mga signage ang 11 ka mga bubon sa Purok Luhod-Luhod, Barangay Mandalagan sa Bacolod nga hindi anay pwede makuhaan sa tubig sa sulod sa 24 oras kay ginbubuan sang chlorine. Gani ang mga pumuluyo naghingagaw na nga daan stock sang tubig. Ang iban nagpa-deliver sang purified water. Pero para sa anay Purok Chairman nga si Norberto Tugores, temporaryo lamang nga solusyon ang pagbutang sa chlorine sa bubon. Ang kinahanglan nila permanente nga solusyon. Pangabay nila nga mabutangan sila sang linya sang Basiwa Prime Water para may akses sa matinlo nga tubig kag mapalayo sa balatian. So ang imo kita ina pangabay sir bilang residente diri, mabutangan ka Basiwa nga linya. Oo. Ilang long term solusyon na gilang nga kuan nga muna na usar sang tawo kay tigamalhan bala na Japon. So kun ang bomba tagay sa kabulan, 2 kabulan guba naman. Katungod ni sa kadalom ang tubig nga pasakat do tudlo. Ti halang ka amo ni na do bomba kalaguba. Bangod wala sang water supply, mansig-mansig pakutkot sang bubon ang mga residente. Wala naman sila kuno sang iban nga choice sang samaantos nga wala sang tubig sa pang-adlaw-adlaw. May mga tubo sila nga nagaangot sa bubon pakadto sa ilang nga mga balay. May mga proseso na sila nga ginahimo para masiguro nga matilo ang tubig nga ginagamit sa paghugas sang ilang nga mga pinggan kag baso. Laluguan to sang salik. Kag labugayan na sulod niya para makuha ginang tamilit ng higko eh. Amo ka na yung magawi Oo. kuan. Basta para sa dili nga tubig ginabutang di. Daman sa bubon na galino. Pero ginapangugas pinggan. Oo. Miyerkules ang gabi, nagwa ang resulta sang laboratory test nga positibo sa kolera ang water sample gikan sa isa ka bubon sa amo nga purok. May isa naman ka confirmed case ng kolera sa Mandalagan. Pagkabati sang iban nga mga residente sa balita, puro purified water anay ang ila ginagamit sa pagpanghugas. Ano yung ginapangugas? Mineral. Subong? Oo, yan. Ay, matubig. Hindi man So gastuhan ka gid. Eh, Pangugas lang na. magasto ka ba siguro ko hospital ka pila mo gasto. Mga ayo, mga buleg-buleg. So inyo lagi ka panawagan si Mayor na lagi makabulig. Mga takna kami Basiwa lang gid Syria. Basi, wag na nga mo ginapagita Una nga kuan man sila nga Sang kagabi, nagpanagtag sa bago nga mga water container ang barangay sa mga residente. Panawagan nila sa lokal nga panguluhan sa Bacolod kung tani masugilanon ang Basiwa para matagaan na sa permanente nga solusyon ang ilang nga problema.